Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila. Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Mga kaaksyon, yari kita sa isa naman kay edisyon sang inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Kamusta nga ito sining mga kaaksyon sa sining mga inuras? Magainop na kita, tubtob kita sa Takna Launay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters sa sining udto, no? Kag sa mga kaaksyon tang nga nagapamati na sa sining udto, while nga ang iban sini marosako-sako naman sa pagpreparar sa ila sining palan niya gahon. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Kamusta nga ito sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa
mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad, no? Kag sa mga kauturan ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad Oxlang ang aton sini nga pag sinalayo kabayuntang Oxlang apisar nga mataas-taas gawa ang numero sang COVID-19. May mga LGUs na subong nga patigayon nga panubo ang curfew kag ti ang iban sidigani ang panggabi nilang pagro jamming dira do ginlimitahan naman daw from 6 o'clock to 6 o'clock sa aga, no? 6 o'clock sa hapon or sa gabi tubtob lasay sang aga mga kaaksyon, no? Umuamo ng senaryo sa iban nga mga banwa diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa Kanginan sa taga-Oriental side kag sa Bugos nga Region 6? Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa Kanginan kabayuntang nga Oxlang kita sa sining mga inoras. Sa kinanda ako ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa atong sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial maging kaupod ta si Aksyon Eden Abuso ini may kangtaran sa pinaka-latest nga report sang Department of Agriculture mga kaaksyon. Ini may kangtanan sa Bagyo Dante nakatugas ang kapin 4 milyones pesos nga kalitan sa mga pananom sa probinsya. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Art Tayhopon mga Bacolod nun nga nagpamalibad nga magpaswab apisar nga nalakip sa contact tracing naglabot na sa masubra isa kagatos. Samtang sa Bacolod City Police Office naman nga balita kapulisan sang Police Station 2 padayon nga nagatipon sang ebidensya kag informasyon agud nga masolusyonan ang kaso nga pagpatay sang duha ka persona sa sulod sang salakyan sa Barangay 2. Kag sanok po naman nga balita ni Aksyon Brian Morden, Colonel Palge ginpasalamatan ang suporta sang Negrosanon sa sulod sang isa ka tuig nga serbisyo sini sa probinsya. Kag kalakip man ang pagkapatay ni Divina Gracia dako nga buhin sang supply sang droga diri sa probinsya. Kag balita naman sa patrol, Wia Aksyon Eden Abuso, Met Bindor, nagaligar nga ginkulata, kag gintutukan sang armas sang pulis. Pulis nga ginreklamo, ginpanginwalang aligasyon sang tagreklamo. Paano yan ipanginwala kay may yaring certification gikan sa City Health sang syudad sang Bago dinigin kuha sang pobre ni nagsaka diri sa Aksyon Radio pakarunan ta ina mga kaaksyon diri sa inyo sining palatuntunan. Samtang sa balita naman sa syudad sang Cadiz, duha ka mga Cadiznon preso karon sa syudad sang Sagay matapos nga nadakpan ho sa ginpatigayon nga illegal nga pagpangisda. Kalakip man mga kaaksyon sa syudad sang sa syudad sang La Carlota, padayon pa man ang investigasyon karon sang Soko ini may kangtanan sa nasapuan nga patay kaina sang aga angot sa bangkay dira sa area sang Barangay San Miguel, syudad sang La Carlota. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig.
Mga detalye pagkarunan tayo na mga kaaksyon diri sa aton sining nga pagpangalagad. Mahina ang kalaban sa aton sining nga mga kaaksyon. I-share lang kagigla i-like sa aton sining nga programa ng Aksyon Balita Banat Bulig. Kag i-check ninyo sa aton sining nga website sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kag sa aton sining nga mga YouTubers by Aksyon Radio Bacolod, welcome na diri sa inyo sining nga palatuntunan sa sining mga inoras yari ng resulta sang STL o kon Small Town Lottery karon nga adlaw no sang Biyernes June 4, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Resulta sang Small Town Lottery first draw 26 and 32, liwat 26 and 32. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACF. This news sponsorship is brought to you by Dunkin' Donuts. Ayos, sige, daligid lang kay manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta nga nagpamati sa sining udto samtang nagaro timo ng halos kalabanan. Timo na ihan ang iban sinisiguro pahunay-hunay bangod man nga dugay-dugay ti inog panyagana, no? Kag balik naman sa trabaho ang ibantang mga kaaksyon, no? Daligid lang kay do kuha naman siya, tiyog-tiyog naman siya. Malang pagpamati kay Alfonso Bronson Molinos. Kay Sir Alfonso Bronson Molinos. Malang pagpamati kay Jocelyn Libon Dispoho, Gian Resisio, Alunan Suset. Malang pag-monitor. No? Kay Terry Bintek, Philly Holito, kay Alfonso, si Alfonso Bronson Molinos. No? Molinos, arina. Si JP or Russell Baya o Raya Bantilan, no? J. Russell Baya Bantilan, kay Robert Sorio, Jocelyn Libon Dispoho, no? Richelle Bonilla, kay Gian Resisio, Beth Villanueva, kay Harry Quiniosa Hamilano, Jeneline Warba, si Diana Camayo Esca, no? Robert Bacato, Erwin Dicatoria Gonzales, kay Nepes A. Jasmine, Mark Valentin Liboon Villamar, kag Rochelle Evangelista, kay Larios Joan Arnel Po Desamparado. May lang pagpamati sa inyo dra, no? And Norbert Bacato, kay Erwin Dicatoria Gonzales, may lang pagpamati kag kay Mark Valentin Libon Villamar, kay Welmar Libradilla Molion, may lang pag-monitor. And Elma Di Jesus Benitez, may lang pagpamati Elma, sa kay Terry Bintek, Philly Holito, and sa kay Diana Camayo Iska. Ari naman si Larios Juan, no? Nixon Relota Bernardo, kay Tommy Samson, no? Catherine Doca, April Banaag, and Rodolfo Dagob de la Cruz Jr. Ang iban sining way tamalabutan pagkarunan ta ini mga kaaksyon, no? Sige, daligid lang sa mga kaaksyon ta, daligid lang standby sa aton sining pagpangalagad, mabatian na dugay-dugay ang sunod-sunod nga mga balita gikan sa aton sining mga action reporters plus ang iban pa nga mga topiko. And karon nga adlaw last day sa aton sining tie-up broadcast mante hasta lang Biyernes, pagka Sabado relax na. Sa kay Jima Biliesa, may lang pagpamati from Jeddah, Jima Biliesa, and Sir Victor Togaf, may lang pagpamati Sir Victor, no? Marlon Villaruel Mendoza, may lang pagpamati Sir Marlon Mendoza, no? Kay Cathy Ver, may lang pag-monitor Richard Dait Pachico, ga-monitor dira sa ila sining puluyan. Ay, pwede. Ana Sinoro, may lang pagpamati Ana, Jocelyn Libon Dispoho, present naman, and Sherlito Constantino, may lang pagpamati
dira sa Barangay Sumag, Sherlito Constantino, no? Hari kinyo sa Miliano sa Sumag, panyaga ko, no? Salamat gid sir. Hamilano family sa Bago City. Ayos, thank you so much gid sir Hari kinyo sa Hamilano, no? And Marlon Villarosa Mendoza, may lang pagpamati sa kay Dodoy sa Hacienda Salamanca, La Carlota, no? And, boy, in-check, di ko maintindihan. Kay hindi ko maintindihan, ilibta ikaw, no? Kay Huma Lumina, may lang pagpamati, Mark Valentin Libon Villamar, may lang pagpamati, Action Rec, shoutout lang sa mga dalan nga guba wala may gagiho subong ang mga opisyalis sa base lipat lapit na lang eleksyon. Sige Mark Valentin Libon Villamar, no? Rolin Aparicio, wala nga pagpamati Rolin kay Melchorita Ferrer dira sa Barangay Bata, Monitor man, no? Arnel po Disamparado sa Barangay Mansilingan. Gian Resisio, may lang pagpamati, birthday, happy birthday kay GM Resisio, no? Erwin Dicatoria Gonzales, Rufino Ira Gabino, may lang pagpamati dira sa Handumanan. Ay, pwerte, taga Barangay Handumanan, may lang pagpamati. April Banaag dira sa Taguig City, may lang pagpamati man kag Mark Valentin Libon Villamar. Okay. Tomas Bronyola, may lang pagpamati. Sonny Sioson, and sa Kabiya Jonathan, may lang pagpamati. Beya, Cagayalunan Suset, may lang monitor. Sige, karon naman ang iban, mahinang kalaban ho. Daligid lang, standby. Mga kaaksyon, manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo Pagkulong kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio.
Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 11:52 ang aton oras diri sa aton sining pangalagad. Sige samtang pamiyo-miyo kamo sa sining udto, kaming bahala sa pagdala sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. But pwede ba lang nga maghubin ang may edad na? Pwede gid, no? Kinahanglan ta lang mag DTX 500 capsule kita. Kaya ang DTX 5 Standard Time, las 11:54, kadtuantang balita ni Aksyon Eden Abuso. Unahon tanay balita sa patrol. Ini may kangtanan sa sining mga meat vendor blang nga ginaligar nga ginkulata kagin tutukan sa armas sang isa ka miyembro sang pulis nga ting pulis gin reklamo gin panginwala yang aligasyon sang tagreklamo. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eden Abuso sa patrol. Sa detalye, Aksyon Eden. Action Rex plano nga magpasaka sang kaso ining ni Edgar Lapos, 49 anyos, isa ka meat vendor to nagsaka diri kay ina sa aton. Batok sa isa man ka intel operative sang Bago City PNP. Matapos ginaligar nga ginsakit siya Action Rex sang pulis kag ginaresto kag gindetain na sang 12 ka oras. Pero kay Lapos, alas 2 ang kagahon, nagapulupungko kung na ini siya sa gwa sang kapihan sa Bago Public Market sa tuyo nga magpangapi. Ang sa iya alegasyon, nagpalapit ining pulis nga ginkilala kay Staff Sergeant James Victor Aberia kagin pamangkot sa kuno action. Sino to nga pulis? Staff Sergeant James Victor Aberia. James Victor Aberia? Yes, oo. Tigin pamangkot yung alleged action right sa alegasyon ni Lapos, gin pamangkot sa kuno ni Aberia kung sino ngalan niya. Kagagulpe lang kuno, pagsabat niya nga si Edgar Lapos sa abi, ginbutong siya kuno action rex ang pulis. Kagin tapongol, wala po gintuhod, kagin tutukan pa kuno sang armas luthang. Kinulata gid siya mayo, ha? Oo. Mga alas 2 ang kagahon to? Pizza, ano to? Pizza uno? Kunyo uno na. Kunyo uno action rex. Okay. Hambal ni Lapos, nakibot na lang siya kuno nga tapos kulapa sa iya. Gintawgan kuno police patrol sang iya ka police station. Kag ginpreso siya.
sang 12 ka oras. Ti hambal ko gani, kung kilalahay sila bala, ti hambal niya, hindi makuno, kay dula mo lang to kanamo-namo. Nga, ginpalapitan lang siya sang pulis, kagin kulata, action rex, amo na iya nga claim. Gin tinguan, pero ari na action rex giliwa, ang kabahin sang pagpahayag. Di pa mati, ang tabing iya sining palayag. Yes. Proceed. Yung butong kay Yakos Baldosa. Kung ko nagpulat kapihan, ako lang isa sa guwa. Tay damo ko yung gunog saging manog ariya lang kada manog. Yung kuan niya ko, yung butong kaya ko na. Yung kapumol ko lato. Yung ampapos magol. Na ako no sir. Way man karason-rason, way masaga na. Matya guro ka may karga guro ka. Kay way pagadulog tricycle. May karga, ha? Motor ya. Kasinggit siya nga. Ano na? Ang gariya bla utanaw. Siling sa ano na. Way pakadulog motor ka muna na sa. Nan, ti amo to action rex, ang kabahin sa pagpahayag. Niya Ti kung actually, kapay munong malang tao nga ginsali ito yung katukre, ito yung kastigo ito. Ya? gintinguan tagid action rex sa lambot, itinggin reklamo. Oo. Ti suno kay Police Staff Sergeant James Victor Aberia Sa din iya isa naman- na-assign? sa Bago City PNP mismo action rex. Bago City PNP. Intel Oh. operative. Ti anong ambalya? Ang alegasyon action rex ni Aberia, amo na oras action rex naga-roving man gid sila kay naga-implement sila sang curfew. Curfew. Oo, kaya ang curfew sa Negros Occidentalis 8 p.m. to 4 a.m. action rex. So ginaligan ni Aberia nga ginpalapitan niya ining si Lapos kag ginpamangkot sa iya pangalan kag ginpamangkot kun nga ara sa action rex sa lugar. Ti may iban man nga gariya kuno to sa ano to? Mga Ang saging gariya kag sa iban mga to? utan action rex. mga utan? Oo. Pero ito yung gariya sa mga utan. Ang alegasyon ni Aberia, sila po sa action rex ara to nagapungko kag nagainom kag makahulubog nga ilingon. Nakainom. Hambal to kay nagainom. Inas ang ginpamangkot ko siya. Siling ko nakainom ka lang niya wala. Na amo na gani ang Pero ti nagambal sa nga wala. nagamat siya nga wala. Pero ang hambal ni Staff Sergeant Aberia, nakainom siya action rex, nagainom siya kahit may tupad pa siya gani nga mga beer. Sa amo to nga tinion. May tupad pa siya nga bear. Abi ko tupad nga gina-table ya. Wala man. Tupad gali nga bear. Oo, amo na ang alegasyon ni Aberia action rex. Kasi ang balsang pulis, pagpamangkot sa iya, kag in-explicar action rex nga, ti kabalo ka naman, nga alas 2:30 pa lang subong, nag-implement kita sang curfew, kag nag-inom ka pa. Ti nagpakilala siya kung action rex nga si Aberia siya, kag police intel operative siya, ginsabat siya kuno, nilapos, nga ti ano kung police ka, ginamo na siya kung action rex. Eh, syempre tawo lang man na kung action rex mo police, do maimpito man lang sa sabton, amo na, nag-inexplikaran man sang insakto, kaghubog pa, ti ginhambalan sa action rex nga, ti maupod na lang abi sa police station. Ti, ginaligar ni Aberia nga hanap pa rin tani, nagpalagyo. Ining si Lapos action rex. Ti, nagkuhan pa sila, Siya lang ni isa nagainom? Siya lang action rex. Siya lang gainom ni isa? According sa pulis siya, isa lang isa. Oo, according man kay Lapos action rex, siya lang, pero mainom siya kape. Mainom siya kape. Huwag siya gainom sang makaulubog nga ilim nun. Nagahulap pa siya action rex nga magbukas ang kapihan, ang mga hambal niya. Galing kay las 2 ang kagahon, sino mo na abres ang kapihan man? Kay curfew pa. Oo. Tiyan mo tong hambal niya. Sanghan ako ng action rex magpalagyo ni Lapos, siyempre, ginkuhan siya sang pulis, ginpunggan siya, amo to na ginpunggan siya action rex, amo to na tumba sila kuno, kahit medyo nakainuman, ang sila na tumba sila ka Nagkasibilyan man ikunong pulis ni? Yes, naka-civilian sa action rex given niya kay Intel siya. Correct, Intel. Oo, tiyan mo to action rex nga nakaangkon sa mga kapilisan kag kung ano pa the explanation sa City Health sang medical certificate ni Lapos action rex. Pamagiti nagkuan pa sila nagligid-ligid Grapulay. action rex. Kaya nag-resist pa ni action rex to mo si Lapos nga mag-upod. That's why sang nagmayo-mayo ko doon na hunasan siguro sa iya sining Kaulugbon? Kainom? Oo. Gitawagan siya sang patrol car, sang police. Kaya dito naging detain 12 hours action rex.
sa police station. So na-detain siya sa police station gali. Yes, na-detain siya. Not Hindi because... ka man da pag i-detain kung wala ka inimnan kag disoras na iya, dakpon ka gid sang pulis. Correct, action rec. Oo. Alang Di, man ang kami dang madakop sa iya da kundi mga pulis gid. Oo. Tiya mo tambal niya, kay ginabalan siya kuno sang pulis, nga ginpriso kay kaisog kuno sang iyang nga pang sabat sa pulis. Kag Di, violation gid ya sa curfew eh. correct. I-detain oo. ka gid Tama, da action kundi rec. ka palimpyuhon ka daw. Gusto mo mang limpyo da sa compound sang Bago City PNP? Di tungod action rec sa amo sinabalang natabo bala action rec. Yan syempre nadakpat siya sa curfew. Tambal sang kapulisan mahimo siya pasakaan sang kaso una oral defamation, direct assault, disobedience to authority kag resistance to arrest action Kadamo rec. sang kaso ya kun padalman ka pulis ni. Oo. Tiya Sige, kung gid mapasaka man sa- ginbuyan man sa sang pulis. Yes, after 12 hours, 2 a.m. to 2 p.m. siya action rec in detain. Te, kung magbasa ka man siya sa kaso, pwede siya physical injury action rec, Batok sa kapulisan, kung pasakaan, ganyan. Sige, lagi ko nagrapulay man to sila yan, nagdumugay to sila, hindi naman naguro sa laiya ka pulis, kaya nagdumugay sila to. Yes, the action rec, depende na lang na sa ila kung anong paplastar man nila, pero at least yan kita yung action rec, Gintinguan tagid nga malabot ba ng isa? Yes, pamatian natin action rec, si Staff Sergeant James Victor Aberia. Wala ginasang kamaturan, ma'am, ang ginapangambalya. Assign ko sa Bago City Police Station, ma'am, as an intel operative, ma'am. Then, every night, regarding sa aton nga nasubong sa pandemic, may mga protocols kita nga ginasunod, like, for example, sa aton ni curfew. Then, ang Bago City, may kita curfew nga 8 p.m. until 4 a.m. During that time, mga around mga 1:45 or 2 a.m. sang 2 a.m. Majunwan na siya, ma'am. Tapos, ang naganda kami roving sa may aton public market, ma'am. Nakita ko na siya mga gatambay sa kilid, sa wala nakainom. Tapos, may biro man na istupa dyan, ma'am. Then, ginsaway ko na siya, ma'am. Sir, may aga. Ngari ka pa diya mo ni oras. Pulis ni gali sa Bago, di ba? May curfew. Tadi nga ginala nga dapat. Amo ni oras, sarap sa aton mga balay, may malayta, wet galagaw. Then, nagambal na siya nga ano kung pulis ka, ano kung intel ka. Intel lang ko, boss ko yan maka-intel. Yes, kaya mo to action rec, Grabe gali, no? Dito ka bugot man ni kay Abrian, eh? Wala Galing pa. base kung kapabot-buot lang siya, no? Galing iti kung intel ka, 24 oras na yung routine sang duty mo ya mo. Why na ya off-duty action din? Ang intel operatives, especially sa mga kapulisan, wala na ya off ya. Magsiling kita intel 24 hours covered ina sang duty mo as intel operative sang police station sang Bago action din. Yes, action rec. Tek mo to pakhag sang both sides action rec. Gani. Importante na batian ng tagreklamo kag ang ginareklamo. Correct, action rec. Ang mga listeners na nakaibalo na kung anong hilaman na sila nga paghangop man sa sitwasyon action rec. Kag di nakawan ta man kung di malambot ni action rec kiti nagambal man to sila post nga mapasaka man siya sang kaso. At the same time ang pulis nga di mapasaka man sila kung action rec sang kaso. Batok sining kay Lapos action rec. Sige. Balita rin sa patrol ang ka-action ni Action Ida Naboso. Una sa balita man sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Naboso. Balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12 sa isang aton oras. Daligid lang sa aton sining nga mga action reporters ha. Kay may bisita kita dire sa sining udto sa aton sining pangalagad, no? MVIC Bacolod mga kaaksyon, no? Kasimple lang MVIC Bacolod, no? Sir Ryan, good morning and welcome dire sa Action Radio. Good morning. Dire, sir, okay? Good morning, Action Rex. Good morning sa aton mga tagapalamati. Bali kung nanotisyaran nila, ang LTO kung HPG do nag-step up sa ilang mga
checkpoint sa Dalanon. Oo, gani man, no? Te, anong gina-check nila, dire, sir? Ang mga salakyan man? Aside sa standard mga COVID protocol Hindi lang subong. LTO, actually, HPG, Highway Patrol Group, check man. Yes. Aside sa mga COVID protocol na, ara gid ang ilang nga basic road safety requirements. So, mapaypayan ka na nila, ma-checker gina nila kung buka ang imo nga mga suga, ma-checker nila kung nagsuksok ka bi seatbelt mo, o kung waay ka gid seatbelt, o kung gagana ang busina mo, may windshield wiper ka da, o kung ara ba lang imo nga plate number, may plaka ka kung wala. Kung motor gani, mapaypayan nila, checkero nila kung may ginasuksok nga helmet, kung accessories ang imo nga motor, kumpleto, o kung insakto bala, o kung mga muffler da nila, kung insakto bala sa gina-require. So, amo nang ginapang-check nila. So, related gid sa road safety. Pero sa tuod, mo gid siguro mga salakyan, sir, nga kulang-kulang gid eh. Kadamo gid siguro unless kung bag-o yung salakyan mo Ati kung bago do kung kampante ka din no. Pero kung sa tuod, especially subong nga pandemic, no, kung may mga guba-guba da ang mga salakyan, ti do ginalagwanta lang nila kiti bigado. Way sang ipakayo, kulang sa pyesa. Ang lain pa da kung way gid marehistro ang salakyan. Ti kung maparahan gid sila biser. Ati do dako gina siya nga problema do masakit-sakit na sa dughan kay damo siguro violations na. Ti kada violation may lain nga penalty. So kung nag-seatbelt ka daw, way ka din nagsuksok seatbelt. Siguro no 1,000 or 2,000 na siya. Pero kung way buka din mga suga mo, way ka bi windshield wiper, madlaga na 5,000. Mo na 5,000. Ang lain pa kung matanawan nila ang ORCR mo, huwag ka gid maristro, expired ka gid. Ti ang inaya, mga 12,000 ang penalty. Todo masakit-sakit gina. Sakit na gid gali na kung wala marestro. Gani. So, may mga driver man, nga ti kadlaw-adlaw gabiyahe, do matulotanda. Makita na nila nga, dong LTO to, maliso tadi. Ang lain na, divert sila. Ang lain kung gaobra ka alas 8 sa aga, action Rex. Ang lain to, sa piyak ba may bangga man. Tigo ka budlay bala, may harap nga ma-duty ka alas 8. Pagkagwa mo sa bangga mo, may checkpoint to. Ti, malate ka na. Way man na sila ginalaga, sir? Ati kung LTO, duway man na sila ginalagas. Pero kung HPG, ati balda. May kuhan gina nga basi lagson pa sila. Ti okay lang na kung makaikyas ka. Pero kung matimingan ka ti agay do masakit-sakit gid. Kaling ti daw kakapoy gid man sa nga manago kag magpalagsanay pa eh. Ara gani actually sa Facebook Action Rex may mga grupo na da nga mga alert. Pagkakita nila nga may ga posting na da mat-chat na sila nga hindi ka mo di mag-agi kay ari di sila mamo na ti mabilib ka man sa binuligay sang tao pero mas best pagid siguro nga madakpan gid ang salakyan nga kulang no. Ate may best gid nga madakpan sila di kung madakpan ti do masakit-sakit gid. Sige ti anong mabulig sang MVIC Bacolod sa amuning sitwasyon sir? Well, sa subong, no, mabulubudlay gid. Pero makabulig ang MVIC kay may ongoing project kami nga free 1,000 full vehicle inspections. Gin-sponsor ini sang Cocogen. So, ang aton nga fee bali nga for light vehicles nga 672. Ang aton sa motor nga 560. Hindi na ni siya pagsukton kung magkuha ka lang sa aton nga insurance nga halin sa Cocogen nga gin-sponsor. So dako na nga bagay nga makatipid sila. Sige. Pangkatapusan pila gani ang inspection sir? Sa liwat. So 672 sa light vehicle. Ari na ni ang smoke emission. Ari na ni ang brake test, speed test, kagiban pa. Visual inspection. So, damo ang imo nga matchikyar sa salakyan
kampante ka na sa biyahe. Amo man sa motor, ang aton nga motor is only 560 pesos. So, ina tanan, masave mo na. Kaya may ara kita program sa aton nga partner nga insurance. So, dako na nga bagay, dako na nga bulig. Di nga di makitang MVIC sir sa liwat? Oh, yes again, ang aton MVIC Bacolod, ara na sa Bredco Port 3, no? Ara kami sa iSecure Warehouse, number 20 to 21. Masulod kita sa diri sa may Palapala, sa aton da shortcutan pagadto sa Bredco, may ara da guardhouse, pasulod ka mo da. May ara na sila Action Rex nga may toll fee. Oo, nga polo ka pesos kung sa lakyan. Depende sa lakyan. Piso sa motor. Pero ato na ibalik sa mga pumuluyo nga nakatransaksyon sa aton. So nakasave man sila maski sa entrance lang. Ano nga mga oras na kag adlaw sir nga bukas kamo? Bale, open kita from Monday to Saturday. Kag halin sa alas 8 hasta alas 5 sang hapon. So may Sabado kita, especially for those nga trabaho bala during the week. Whole day man eh? Yes, Sabado? whole day. So makakuan gid. So ang gapila da nga budlayan sa mga emisyonan. Pwede gid ka mo kakadto sa amon, tawhay didto, dasig ang proseso. Makakapi-kapi ka pa. Correct. Samtang galantaw ka sa salakyan nga gina-check up gid sang maayo. Sige, sa nagapamangkot kung pilang penalty daw ay kami ideya na akong madakpan LTO lang makasabat siguro kay hindi man taga LTO si sir mo, MBIC Bacolod din isa. Sir, salamat kita. Thank you, sige, sir. Action Rex. Thank you, gid. Thank you, gid. Salamat, gid, no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:14 ng aton oras diri sa aton sining pagpangalagad mga kaaksyon sa mga nagapamangkot no pasensya gid hindi ta makasabat di sina no injo time siguro basing LTO makasabat man na kung pila ang ginapamangkot ninyo kag nanong dapat iparehistro no kadtuan tanang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:14 ng aton oras, daligid lang sa mga kaaksyon ta, Santon Plus Herbal Soap mga kaaksyon. Ang habon nga para gid sa inyo nga mga kaaksyon ta. Nagakakas ni sang punggo. Katuantang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Hall, mga kaaksyon, mga Bacolod nun nga nagapamalibad sa pagpaswab apisar nga nalakip sa contact tracing, naglabot na sa masubray sa kagatoso, ba hindi nyo mong pagpadamua. Amat-amat na kamo, no? Yaring countdown sa report ni Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Art. Rex, mo ng problema karon sa Bacolod Emergency Operations Center nga discuss man karon nga ada sa ila sining meeting no Zoom meeting nga patigayon suno iya sa Executive Director sa UOC nga si Ma'am M. Ang sunod rin kay Ma'am M base sa ila datos kung kada mo na sining mga individual barang na tinagwa sa contact tracing nga ini sila may close contact o kung may malawig na exposure sa pila ka man nag-positive sa COVID-19. Ang problema, Action Rex, kini nga mga individual subong na sinusayatid o isagdato sobra ni ang kanamoon nila, wala sila yung plano na magpaidalom sa ginatawag naton nga testing. Hindi dapat mayara na sang swab testing, good nga mahibaluan man kung bala ini sila infected sa COVID. Pero hindi nga mga individual, wala Action Rex nag-cooperate sa syudad sa Bacolod o kung sa EOC. Ang member dari kag kumanamdaman nga ang pulis mismo amo ni siya ang nagapamuno sa contact tracing, magluwas siya sa iya sa BILG kag iya sa barangay nga mga personel nga nagalibot sa mga lugar nga mayara sa cases. Ang ginahimo karon sa city, so iya kay Ma'am M. Ang
ginapablatan ini sila nga mga individual kag ginpasa na ang ilang mga ngalan dito sa taldapan sa City Legal Office agod na ang CLO na lang ang bahala sa paghimo sang legal nga aksyon in the coming days. Now, isa sa naobserbahan diri sang EOC na posible may misinterpretation sa pila ka mga individual kung naadin di sila action siya mag cooperate sa city. Bangod ba na sining hospital supervised home care program? Sila nga mayara dira nga misinterpretation sa iba niyang why magka-intindi sila nga program. Kami iba na action next ka demand sila nga mabil kami sila nga program ya. Kag gusto namon ang hospital na lang ang mga private ang magatatap sa amon diri sa puluyan. Ang gusto nila amon nga pawaagi ang ma-epekto sa ila. At siling din ni Ma'am Emang na hindi na mahapos ka pawaagi kung mga kinanglanon mo galing ina na magpa-enroll sa hospital. Nadra ka mag-avail sa Hospital Supervised Home Care Program na mo naman pasiguro sa imong kaso sa uli ko magpositive sa COVID, mayara kagid sa hospital nga masudlan bangod subong ang capacity almost full na ang bilog na Metro Bacolod. Yaring na parayag ni Executive Director sa EOC Emang. Damo sang may mga naga-refuse nga hindi sila magpa-extract, mambal sila nga gaulat kami sang hospital supervised nga home care program. There seems to be a misunderstanding kay ang hospital supervised home care program dapat ma-enroll ka na iya. Ma-enroll ka na sa hospital, you pay the hospital a certain amount kung pila nang gina-collect sang hospital tapos sila ma-provide sa imo sang doktor nga matelemed, may mabisita sa imo nga nurse, may makuha sa imo infectious waste. Tapos kung mag-progress ang imo symptoms, i-assure ka nila, may guarantee ka nga makasulod ka gid sa ila hospital, may kwarto ka sa, may COVID room ka sa ila hospital. So amo na siya ang home care, ang supervised hospital supervised home care. So hindi na yan silingan just because may kilala ka nga doktor, affiliated sa isa ka hospital, pwede na dayon, hindi na amo kay ang aton nga purpose is para nga ma-isolate gid bala ang tanan nga naga-positive nga hindi na sila makapang-infect, makapanglaton sa iban pagid, including their own family members. Kaya mo na subong ang problema ta bilog nga family naga-positive or mag-asawa or considered lang sa household pati mga helpers naga-positive. Ang himuon ta is ginapa-blatter. Pa-blatter nga ang mga hindi mag-cooperate, hindi magpa-extract or hindi magpa-swab, i-blatter na sila and then for possible filing of appropriate cases by the City Legal Office. Ang hindi magpa-test? Pero why na bayranan? Bayranan lang? Why bayaran? Wala sang bayaran? At kung magpa-test ka, wala na yung bayaran. Ikidra ka magkanto sa biyaro na mo. Di kung magpa-hospital ka? Hospital sa din? Kung i-confine ka, or i-kuhan ka kay positive ka sa COVID-19, wala mangyapon bayaran. Depende siguro actually sa imo na yung symptoms. Iti ang ginalikawan di sa mga tao ning bayranay sa ospital mo? Bayranay sa ospital. Di kayo ginapacheck pa lang kung kay kalabanan naksumek sa symptomatic niya ang close contact. Why ba sang symptomas ka ginabatyag? Amo lang iban nga hindi na luyag na mapacheck eh. Sila ti okay lang kuya. Ayaw mo lang matsyag ko nga mapacheck ko abi. Importante da kung magbatsyag pacheck lang Kung hindi magpacheck isolate ka da sa imo kwarto ho. Tigali mo lang isa sa problema kay kung dugay ang exposure mo dito sa ginatawag na nag-positive sa COVID kag mayalang na ko na mo lang ang ila mindsetting at some like hindi na maghala na ikalagaw until such time na hilway ang imo giway kag sa ginabatyagan kag hindi ka pwede makapanglaton okay na ya pero kung magpasaway ning iba na action ang iban nga may close contact sige agapon lagaw nila action mo. Galing kay kung wala ka symptoms so ay ka ginabatyaga gwa ka man gyapon ti mong marubudlay gid sa tanana.
amo lagi nakabalakan nila. So, depende na sa city legal office kung anong ila sa nga mahimo regarding sa mga legal actions himon sa sinima individual na hindi gidya mag-cooperate bangod sa ila sinima pagpati na dapat maka-avail sila sa program sa hospital nga hindi man gali mahapos ang proseso kay may mga balayanan nga ikaw yung individual dapat magpa-enroll pa sa tagsa ka mga hospital. Ang ka-aksyon nyo, aksyon na tayo na sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Artay Hopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Brian Morden sa Nokpo. Standby. Balikan ko lang kamo dugay-dugay ha. Daligid lang standby mga ka-aksyon. Ang Joy 1050 pack has the 15 na swak. We're over Cavite on. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:24 ng aton oras, 12:24 na. Sige, ang inyo sining nga mga mensahe pa karunan na mga ka-aksyon. We have aksyon na Brian Morden. Ini may kang tanan sa palayag ni Colonel Palge. Ginpasalamatan ng suporta kay ti 1 year na sa subong. Isa ng katuig na serbisyo sini sa probinsya si Colonel Palge. Kaga pagkapatay ni Dimilagracia, dako kuno nga buhin sang supply sang droga sa probinsya. Yaring kaunta sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon, Brian. Nagpasalamat sa lubos si Negros Occidental Police Provincial Office Director nga si Police Colonel Palge sa Negrosanon, sa mga public officials, sa mga stakeholders. Iban pang nagsuporta siya sining liderato sa sulod na sang isa ka tuig ang nakaligad kay sumong lao Hunyo 4 naka-isa ka tuig na si Palge diri sa probinsya sa Negros Occidental. Sunod diri sa kay Palge sa isa ka tuig pila ka tingog na batian? Mga sa Action Radio. Kaduwa lang mula mo. O sige, may lang na mga tingog na importante ka perform Yeah. Pag i-expect nga mo na pamangkot mo ba? Isip ko siguro daw, siguro tatlo, apat siguro action na. Sa isa ka tuig sa isa na katuig. Hindi sila pareho, hindi sa kay Baleros kay Baleros kaya, to, grabe to yan, mga naglalagi ng mga provincial director. Huwag ito ginasaligya sa PRO niya. Correct, Action Rex, gatanto yan, sabat sa tawag anytime, basta may danagko ng mga balita, kaya importante gid. Si Palge, abi may spokesperson siya, Gani? may deputy spokesperson pagid. Wow. Deputy na si Abigail Donasco mo. Oo, ang pinaka-spokesperson gidaya si Edison Garcia. Gani? Amo na siya. Di siya ang chairperson. Di sumong nagpasalamat siya nga ti amo na 1 year na siya kag nami suporta sang Negros. Naka-perform sila sang maayan-ayan. May aragid man sang mga kaso abigati halata man nga wala masulbar terminado man ding halos tanan kapulisan
yang masabi diri ti kulang sang ebidensya, mga witness dira, kung ano pa dira. Pero pikon pagperpon lagi diyan nga may hara sa dako nga bulig sa publiko, magluwas sa mga kriminalidad, ang kapulisan kung katawhayan ang paghambalan tiyang Negros Occidental suno kay Palge dako man ang nabulig sa ila sining hanay, kag hindi man nila mahimo ini nasambit nga trabaho nila kung wala sa bulig sa pumuloyo mismo. Ari si Palge angot sini Action Rexa. Na pasalamat ako sa inyo sa lahat ng mga partners natin at isa para sabi ko dito makakamdaman ang aking support na lahat ng sector sa community at yung ating local city executives. Pwede na tayo marunong ko marunong yung inyong mga aksyon yung mga representatives natin, nakikita natin na maganda pa pag talagang sama-sama para sa kapayapaan dito sa probinsya natin. Kaya, of course, sa inyo, parang kong sinasabi na kayo ang hindi ng magiging katotohanan para sa kapayapaan ng ating bayan. So, pasalamat sa meeting sa Brian at sa lahat ng mga kasamahan natin sa media. Opo. Sir, sa one year po ba medyo? At sa nagkabatang person sa palayag ni Palge, angat sining sa ulo-unan ba, hambal niya nga padayon na nagyasiring trabaho, kag hangyo pagit sa dugang pagit nga suporta man sa Negrosanon sa iya sini nga liderato diri sa Nokto. Ang ibang na balita sa Action Rex, sunod sa yati ang supply sang Shabu diri sa probinsya sang Negros Occidental nag-jutay. Tapos na ginpatay kag ginrigit dito ang lawas ni Michael de Benagracia ang ginakabig isa man sa dako nga grupo kung illegal nga droga ang pagkamalan diri sa probinsya sang Negros Occidental. Si de Benagracia dito rin napatay sa Rizal Province sa nagligad nga sinimana. So diri sa Palge, nagjutay ang supply pero nagdako naman ang presyo. Action Rex sa ila. Sa mayo lang indikasyon nga nag-amat-amat ang hina ang supply pero padayon ang ilang sinighapon nga kampanya batok sa illegal nga droga sa probinsya sang Negros Occidental. Nagapagiman si Palge nga ti aside di Benagracia may bantag diri nga grupo na pinagatinguha man sila nga matigayon nga magkaladakpan ang mga ini kaligiti amo na may ara sang abilidad man nga mga grupo nga hindi madakpan personally or sila mismo kundi kalabanan diri ang mga tao gid lamang nga naga-deliver abi or naga-duso sang nasambit nga illegal nga droga. Action Rexa. Karon ang ibang nga balita sa hapon kag sa gabi sa hapon sining pagpangalakan. Balita sa Nokto, Action Brian Modo ni report una sa balita una sa Central College. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action Radio Philippine Standard Time las 12:30 ang aton sining oras, no? Daligid lang kay yari si Congressman representing sa Patiros Taguig, no? Alan Peter Cayetano, former senator, mga kaaksyon sang pungsod Pilipinas sa interview sang DZRH Manila. Kasama muna ni Henry Uri, RH7, si dating Senator Alan Peter Cayetano. Henry? Good morning, Angelo, at magandang umaga muli sa ating mga kababayan. Today, maswerte tayong makakasama at makakapanayam ulit ang ating dating DFA Secretary, ang ating dating House Speaker at ang dating Senador na si Senator Alan Peter Cayetano. Senator Alan, Mr. Speaker and Mr. DFA Secretary, magandang umaga po ulit sa inyo. Magandang umaga, Henry, kay Angelo, at sa lahat ng ating mga kababayan. Good morning po sa inyo. Katatapos lamang po ng sesyon ng Senado at tila hindi ho na ihabol itong Bayanihan 3
Paano ito, Senator? Ano mangyayari na? Anong susunod na hakbang po ninyo rito? Kayo as primary sponsor and ipinaglalaban po ninyo itong bayan ni Henry. Paano po kaya ito? Alam mo, Henry, one of my guide sa buhay, lalo pag mabigat yung mga desisyon, is isipin ko talaga pag nandito ang Panginoon Jesus at siya ang naharap sa ganung problema, ano bang gagawin niya? No? And kung titignan mo po ngayon, ano ba sitwasyon natin? Yung dating mga may trabaho, nawalan ng trabaho. O yung iba, irregular na, dating regular. Yung dati pong jeepney driver, tricycle driver na nangungutang sa 5-6, ay lumit ang kita dahil wala naman pong pasok at hindi man pwedeng full capacity. Yung dati pong nakakakain ng 3 beses sa isang araw, dumoble po ang hunger natin. So yung iba, 2 beses, meron pong iba na 1 beses. So again, if the Lord Jesus was here right now, is here physically, what would He do? So makikita niyo po sa Biblia, remember yung 5,000 na crowd na sabi sa kanya ng apostoles, Lord, gutom na yung mga yan, pauwi na natin. Kaninang umaga pa nandito. Ano sabi ng Panginoon? No, do something about it. Feed them. Find a way. Diba? At kahit na sabihin ilang pirasong tinapay, ilang loaves of bread, at ilang pirasong isda, nagkaroon ng miracle. So ako naniniwala na nagdadasal tayo, Henry, pero dapat may gawin din tayo. So kung sana ang problema negosyo lang, pwede tayong mag-targeted na ayuda sa negosyo na pinopropose din natin. No? Ang problema, wala ring pera ang customer. So, bibigyan mo halimbawa sari-sari store ng konting ayuda ang kalenderya. Wala rin pong kinikita. Ang kumakain sa kalenderya, jeepney, tricycle, taxi driver, nahirap din, di ba? Ang mga Grab ngayon, dumami din sila ng husto. So, hindi na rin ganun kalaki yung kita. So, yung 10K or 1.5 per person, whichever is bigger, iikot yung pera sa ekonomiya. So what's next? We continue to lobby sa Senate. May mga nakakausap na akong senador. And then we will appeal again sa Malacanang. Hopefully, they will consider a special session. Kung hindi, sana may masama to sa zona ng ating Pangulo. That I was about to ask yung special session, Senator. Pwede naman gawin ng Senado ito, no? Anytime naman po, ang hinihintay lang naman po yung sinabi ni Secretary Roque, di ba, na pinag-aaralan pa ng economic team. So assuming we give the economic team 2 weeks, first week pa lang naman ng June. So pero wag na sana nating hintayin yung SONA and after that, because after that, yung budget na for 2022 ang pinag-uusapan. No? And as I said, kailangan na. Alam mo ang negosyo, Henry, pag nagsara, pag nagbukas na yung ekonomiya, hindi ganun kadaling buksan ulit yun, ha? Di ba? Lalo ko, halimbawa, restaurant ka, nagsara ka, siyempre, alisin mo na yung mga gamit mo, babayaran mo na ng yung alis, di ba? Everything we can do now to save these businesses, halimbawa, sa tourism, ilan mga resort at ilan mga restaurant, yung mga may van, yung mga nagrenta ng van, bumili ng van na hulugan, di ba? Kung wala silang mahuhulog monthly, baka marimata na yan ng mga kinautangan nila. So hopefully mapagtibay na rin ito at malaking tulong kasi ito sa ating mga kababayan. Maski nga ho yung mga OFW natin, of course, alam naman po rin natin na nung hindi na sila makaalis, wala na silang trabaho, natingga dito sa bansa, pati kanilang kabuhayan at yung kanilang mga sinusuportang kamag-anak, malaki po ang problema ngayon. Pero, speaking of which, OFW, yung mga kababayan nating manggagawa abroad na pag nagkakaproblema na iipasa-pasa sa DOLE, sa OWA, sa POEA, sa iba't iba pang ahensya, kailan daw ho ba matutuloy yung inyong isa sa isinutulak na Department of OFW? At ano namang estado ho nito, Mr. Speaker? Well, Henry Angelo, sadly, meron pong study na hindi lang sa Pilipinas to, sa buong mundo, na yung umuwing mga OFW during the pandemic ay walang trabaho. So siguro yung 17% may naipon, makapag-negosyo sila. Meron pong kapitbahay si Congressman Dan Fernandez nung nandun kami. OFW sila sa Thailand. Hindi sila nakabalik, pero marunong sila magluto ng Thai food. So nakapagtayo sila ng maliit na restaurant. But yan nga po yung minority. Yung majority po, kasi marami po dyan pinauwi rin na hindi suneldohan. Lalo dun po sa mga lugar sa Middle East na medyo magulo sa ngayon. So Henry, bakit OFW
department. Kahit po yung ate ko, tinanong ako noon na hindi ba dagdag gasto. So sabi ko, unang-una, yung mga labor attaché, POEA, OWA, i-absorb naman yan ng OFW department. So hindi totoo na mas malaking gastos. Okay, number 2, I think sa lahat na naging DFA secretary, isa na ako with all humility na naging pinakamalapit sa OFWs. Nung nagkaroon kami ng regional conferences all over the world, dati naghihintay lang sila makausap ang sekretaryo o ambassador. Ngayon, kasama sila sa conference. Yung pong assistance to national na kumbinsin natin ng Pangulo na from 400 million to 1 billion. Yung legal assistance from 100 million to 200 million. Na-cover nyo naman sa DZRH yung nangyari sa Kuwait at after that, ni-launch natin yung anti-kafala na programa na ano, no? But despite all of that, I can tell you na yung focus ko bilang secretary, hirap. Kasi nga, ganun din sa DOLE. Kasi nga, bilang secretary, yung consular, yung sa passports, yung pong economic, di ba? Yung mga meeting na ganyan, yung ASEAN, yung UN, yung pong security, yung problema natin with China, for example, di ba? So busy dapat, ka rin sa ganun Dapat talaga may tututok na isang departamento sa mga OFW. Anong pag-asa na pagtibay ito sa lalong madaling panahon? Mapaliwanag lang ng mabuti. At so far, maganda po paliwanag ni Senator Joel Villanueva at Senator Bongo. No? But siguro ang message ko lang sa lahat, itigil na natin sabihin na priority natin ang OFW kung hindi natin ipa-prioritize. Di ba? Kung bibigyan natin silang sariling departamento, 100% walang gagawin ang secretary kung hindi yung welfare nila at yung mga bansa na mas mataas ang sweldo, mas maganda kalagayan, may i-open ang market sa mga Pilipino. Alright. May isang tanong lang ditong pumasok. Nako, kailan daw ba maulit yung pamimigay ninyo ng 10K ayuda? Mukhang kailangan ninyo ulit lumabas. Saan bang lugar? Saan lugar uli? Thank you sa pagtatanong kasi last week nung nasa DZRH ako na-announce ko na 1 o'clock. Ngayon naman 3 o'clock today. 345,000 ang nag-comment. So baka dahil sa reach nyo rin sa OFWs. Naging effective po kasi na we did it by province and by region. So Laguna, then Bulacan. But alang-alang po sa Migrant Workers Day, will focus on migrant workers. And alam mo, salamat talaga sa Diyos. Yung mga hinihipo siyang mga tao na nagdo-donor. Alam mo, yesterday, Henry, nagulat ako yung text ko. Isang cancer survivor for 15 years at birthday niya. Hindi ko pa siya nababate. Nauna siya magsabing gusto niya magbigay ng 150,000 para makatulong sa 15 taong ng 10K each. So tuloy-tuloy din, hindi lang yung pamimigay, pero yung mga nagbibigay. So dun sa gustong manood, 3 o'clock sa today sa Alan Peter Cayetano Facebook. Ayan. All right. Mr. Speaker, Mr. Senator, Mr. DFA Secretary, thank you again for joining us this morning and hope to see you again one of these days. Siguro baka bukas. Salamat sa DZRH at sa tulong niyo at sa pagtutulong sa pandemya. No? Yung tamang informasyon ay susi talaga sa victory natin against the pandemic. God bless you, Angelo at Henry. Salamat sa inyo. Salamat. Si Speaker Alan Peter Cayetano, former DFA Secretary and former Senator. Thank you, Angelo. Samantala, ako naman si Henry Uri. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:40 ng atong oras na batian ng DZRH ang mother station naton upod kay Henry Ore kag sa kay Senator Alan Peter Cayetano. No? Sige. May tisianay, kulang palang imo sining nga lawas ang vitamin C.
Kag Santon Plus Herbal Coffee Mix 100% mangosteen kag soya ini anti-inflammatory para sa Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Ayos, sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta kay Orlando Lopina sa Burnay. May lang nga pagpamati dira sa Barangay Talok, Bago City. Salamat gid Orlando sa Burnay. No? Kay Neil Brian Balues, may lang nga pagpamati. Galantaw gid siya permi sa programa ta mabuhay ka Action Rex Kantong. Aba, pwede. Neil Brian Balues, thank you so much gid. No? Christine Minies Villalobos, may lang pagpamati kag kay Jinky Dilagdaon, kag kay Sir Michael John P. Season, kag sa tanan nga miyembro sang Energy Fans Club. Halin diri sa Barangay Pandanon, DSB, kay Christine Minies Villalobos. No? And sa kay Jinky Dilagdaon, may lang pagpamati kay Mr. B-Boy Villasor sang CMO Sektoral, also sa tanan nga mga membro sang EFC kag sa pamilya ya sa Barangay Pandanon DSB. Ayos, halin sa kay Jinky Dilagdaon. Thank you so much, Gijeng. George Gargasiran, may lang pagpamati kay Julius Rainier Istares, may lang pagpamati Julius. Importante may performance. Good DM. Malin sa kay Julius Rainier Stares. Ana Sinoro, may lang pagpamati. Sir Alex Montesa, tamyaw lang pamilya lumugdang sang Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan, kag pamilya Sornito sang Barangay San Juan, Pontevedra. Salamat gidalin sa kay Sir Alex Montesa. Sir Adrian Villaflor dira sa Moises Padilla, Vice Mayor Villaflor, mayong agagida kag mayong hapon gid Sir Ayan Villaflor, no? Sang banwa sang Moises Padilla. Idilaos may lang pagpamati, Action Rex sa mugid na ang ginalikawan ang bilyaran ga monitor. Bilyaran ang balayran ga monitor lang kami din ni Nana Isabel. Thank you so much, Gid. Idilaos, no? Barrio Garay, dara sa Pandanon, DSB. And Michael John P. Season, tamyaw lang sa Chateau Elise, Paranaque. Si Christopher Season, Bernie Obas, Ryan Cesar Barcelona, Batch 87 sa Sumag Elementary School, ga paurok-urok gid ga pamati, no? Sir Michael John P. Season, salamat gid. Kay Ami Hineresa Infante, may lang pag-monitor sa Barangay Estefania. Ami Hineresa Infante, no? Kay Jan Acosta, may lang pagpamati, David Chansay, no? David Chansay. Pilang penalty ka motor per month, David Chansay sa LTO to. Hindi man to saksabat, no? Sige. Ronnie Mananghaya, may lang pagpamati, Ronnie Mananghaya dira sa Hufuf, Saudi Arabia, halong gid kita tanan. Uso naman tang kaso dira. Yan man.
Paringkin alon sa gay, may lang nga pagpamati. Migo Rex, aslang ko. Okay. Daligid lang, no? Kay John Vicente, tamyaw lang sa pamilya sa Himamaylan City, Barangay Carabalana. Pamilya Vicente from John Vicente sang Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Thank you so much, Gid Sir John. No? Joyce Ron, Moronio family, nagalagabong gid sa bago, Action Rex. Ayos, salamat Gid Joya. Joyce Ron. Madam Virginia San Antonio Penda sa may Stones Tree, sa kumari niya, si Kumaria Indring kag si Rosalind Bison, no? Sa may Calatrava, San Carlos. Salamat Gid to Rex. Ayos, salamat Gid Madam Virginia San Antonio Penda. Kay Missy Mungkal, may lang pagpamati sa pamilya Estelia dira sa La Carlota. Kay Jobal Trinidad sa Kabangkalan, may lang pag-monitor, no? Ayos, Jan Resisyot, salamat Gid. Thank you so much Gid. Mario Bacauco Erad, mayo Gid nga pag-monitor Cedri Aram dira sa La Carlota. Thank you so much. Valencia Kinet, Atiya Kim Iriman, Alex Montesa, may lang pagpamati, no? Elma Dizos Benitez, tamyaw lang from Dumaguete, tamyaw ko lang pamilya Dizos kag Benitez sa Barangay Karadjuan, Kabangkalan City. Thank you so much, Elma Dizos Benitez, no? Dino Alik, may lang pamati sa sining mga inoras. Kayen Salvador Ladua, may lang pag-monitor sa Senda Rofina, Barangay Alianza, Bago City. Ayos, kay Milagros Cesar Alet, may lang pag-monitor Milagros. Terry Bintek, may lang pag-pamati Terry Bintek. Kay Marlon Villaruel Mendoza, tamiyaw lang pala yung sir, si Dandy Mendoza. Thank you so much, Gid Marlon Villaruel Mendoza, no? Kay Dandy Mendoza da. George Gargasira na naman siya. Tanya Ramos, may lang pag-pamati Tanya. Fernie Espanyola, may lang pag-monitor, no? Si Julius Rinier Saris, taga Barangay 31 Galini. Thank you so much, Jolsa. Raymond Alarcon Sagal, may lang pagpamati Parekoy, no? May lang pag-monitor sa office ni Congressman Greg Gasataya, sa kay Irene, kay Sharon, kay Taborn, Candy, and Jenny, no? May lang pag-monitor sa Raymond Alarcon Sagal Jr. Marlon Villaruel Mendoza, may lang pagpamati. Ayos, thank you so much, Gid. Salamat, Gid. Okay, dahil kita sa dalom nga portion, no? Kung may ari kita dire, no? Lantaon tayo na is dalom mo. Iba si malipatan. Blan natibidad pagunsan, mayong hapon. Salamat, Gid. Natibidad pagunsan, no? Pelton Lipora sa Pasay City, may lang pagpamati, no? Kamusta ng Pasay City, Pelton? Okay lang? Alunan Suset, Nyagata, salamat Gid, Alunan Suset, no? Thank you, Gid, no? Sige. Ang iban sini pagkarunan ta naman, Sige, ayos. Daligid lang, standby mga kaaksyon, manumbalik kita sa Diligid Lamang Madugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sabisan at mga kahintangan. Responsable at pagbalita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik na diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:56 ang aton oras. Standby Aksyon na din abuso
balita gikan dra sa Kapitolyo Provincial, no? Kay Eric Rojo Asiado, may lang pagpamati dra sa Quezon City, Manila, no? Eric Rojo Asiado. Kagay Milicio Plaza III, no? Dira sa Paglaom, may lang pagpamati sa Pamilya Plaza. Ayos. Sige. Kadtuan taring balita gikan sa kay Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa Bagyo Dante, nagkatugas ang kapin 4 milyones pesos nga kalitano sang pananom sa probinsya. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo. Aksyon Eden. Action Rex naglambot sa 4 milyones pesos nga balor sa kalitan ng itugas ng Bagyo Dante sa pilang katalamnan sa probinsya sa Negros Occidental. Sino kay Provincial Agriculturist Attorney Japet Masculino, pila sa mga talamnan nga nahalitan ang hamtang sa syudad San Cadiz, syudad San Victorias, Banua San Pontevedra, Moises Padilla, kag Hinubaan. Dugang pa Action Rex, wala man sa problema ang mga tag-iya kung insured gid lang ang ila sining talamnan, agud hindi sila madakuan sa dalasuhan sa liwat nga pagpananom. Dugang pa may programa man ang provincial government nga pagpanghatag sa mga binhi nga nag-umpisa na agud makabulig sa mga mangunguma. Matayag ni Masculino, nagapaslamat sila sa tigululan bangod iniman ang umpisa sang first cropping apang wala ginapangabay ang bagyo nga magatugas ang pagbaha kag kahalitan. Ginaengganyo naman ni Masculino ang mga mangunguma nga kuhaan sa insurance sa ila sini mga talamnan agud kun mahalitan makakuha sang indemnity claim. Palayag ni Masculino, may mga buffer stocks man ang probinsya kung mag-abot ang tion na mawadaan sang binhi ang mga mangunguma tuga naman sang tig-ululan. Pamatiyan naton si Attorney Japet Masculino. Yes, may ara kita din, no, inang nakasubmit initial na report ang Cadiz, Hinubaan, Pontevedra, Moises Padilla, kag Victorias, Victorias. So, sige pa abot sang ilang additional report kay simple kasanom lang ang si Dante, so sige pa ila assessment, so ongoing ang assessment niya. So actually ang tigululan inang ginapasalamatan gid naton ini kay start man ini sa aton nga first cropping. Oo, ti subong sige na ang panagtag sang binhi sang aton nga sang aton nga under sa aton nga rice competitiveness enhancement fund. Pinaagi ini sa aton nga PhilRice kag sa Department of Agriculture inang sige ang panagtag sang binhi for the first cropping para mainobtano man ang aton nga mga farmers. Tapos subong man may ara kita bala school on the air subong nga para ti tudloan pagit ang aton nga mga farmers ang mga panibagpo nga mga teknolohiya, no, technology sa agriculture. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Eden Abuso. Una sa Balita Ugos Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Abuso. Balita gikan dra sa Kapitolyo Provincial. Life Extension Vitamin D3 anayho sa nagasuplemento sa ikayong lawas naton. Kag ang vitamin D nagabulig ni suporta sa mga katulanan ta, nagapabakod sa immune system naton kag naga-maintain sa healthy blood. Una sa tamang serbisyo. Mayo lang ang pagpamati kay Jigo Val, Kate Tasser, kauniguro ay. Watching live kami diri sa office ang City Engineers Office, no, CEO. Sige, salamat gid Jigo Val, no, kay Kagawa din Bongjo Campo. Salamat gid sa info, nakuha na kay Napa ni Action Percival Villamor, no. Sige, kay
ma-check kita nay daligid lang no kay yari si aksyon Eric Magbanwaho sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa kapulisan sang Police Station 2 padayon pangragatipon sang ebidensya kag informasyon agud nga masolusyonan ang kaso nga pagpatay sang duha ka persona sa sulod sang salakyan sa Barangay 2. We have Action Eric Magbanwa. Action Eric. Oh yes, Action Rex Kantong. How are you? Biyernes subong, no? Oh yes, Biyernes subong, no? Kabay pang purya usog lang. No? Ayo di purma. Sabi ko purya gaba. Purya tuyaw, no? Kag mag-abot na siya, no? Kung hindi man siya mag-abot, expected na next week, no? Okay. Kahit daw layo pagin man ang double digit, no? Double digit? Ayo di purma. Subong mo. Dumatuyawan ta Biyernes panigdaan subong gali oh. O gani mati malawig-lawig ni Sabado Domingo no. Gani. Lan nga may pundo no. Ang ba may pundo di dapat arak lang sa imo balay mo. Oh yes. Kung wala pundo nagdugang pagidang kurinot sang agtang mo ni kapaminsan ni. Na mo na tang tirada Action Rex no. Tiway kita da. Ara na. Ayo di purma. Pwede ka nakabansi no. Abansi po bayaran mo magyapon. May kaso importante nga bansi no. Gila na. Ma-sustainer pa man. Ma-sustainer pa man. Oh, sa sustainer na lang. Madala man ang nas kumud-kumud nga hindi mo pagkumuran man. Tatlong tulog na lang kada sa Lunes na. Oh, mayong pagpamati lang da kay Dokiko Dokiko. Ayo di purma. Tuna. Dokiko Ate, sa dason pa na nga si Mana. O gani, ano pa ginapabot mo? May napabot ka pag hindi ba na? Uy naman, guro. Uy, na gani. Oo na, titira ka na lang sa sandig, no? Dok! Dok Kiko may lang ang pagpamati dra. Pamati sa subong O gani, man kay si Doc Ramil tapos naman niya mo. Ti si Dok Kiko, ti ara sa subong sa piyak nga linya man, no? Pamati siya ko, no? Very good, very good. Dublihan na na para advance. Ayo di purma. Kagkay Kapchadra, kagkay Jofred, kagawad Jofred sa Pantao. Oh yes, mayong sa Barangay Robles na Castiliana, bla. Gani, mayong hapon na sila. Duwais lang pabatsagaw. Ayo di purma. Siguro gusto si Mana. Kagkay Joseph Chua, dira? Rasa. Kagkay Sir Manuel ko, Kagkay Mr. Engineer Arthur Normandy. Engineer Arthur Normandy. Gapamatigin na sila, no? Sa Gani? pakuling dira, no? So, ariwa, kay dugay matabi ka na si Rilo, ang pinaka-latest ka development action Rex Day, why ni untat ang investigasyon sa Police Nato Station number 2, why ni bugto, kati nagapula bugtaw sila lamang nga matipon ang mga informasyon, kagadugang nga ebidensya, agad nga makadihon sila sa pinakadalom nga motibo sila pagpatay sa mga amigo nga Sanday Fernando Maipos, kaga Dexter Brian Orsos, kakon imo madumduman sa tamatag palamati, nasapuan ang patay nilang arawa sa sulo sila sa salakyan dira sa may Purok Lampirong sa Barangay 2 sa Copinisang Predco Port Action Rex. Nausuno sa kay Police Captain Paul Benson Pinton, ang hepe sang station number 2 nga siguro kung hindi ini nga mga sinimana, next week mag-request siya sa isa ka press conference agad nga isa-isa nila pastas katapos sa media ang outcome sa ila sa investigasyon. Action Rex kasubong ginaulat pa ni Pinton ang resulta sa to mga ebidensya bala agin padala nila sa crime laboratory sang Negros Occidental Provincial Police Office para nga diri man sila makastart kag makadihon kung ano gid ang motibo sila pagpatay kay Fernando Mahipos kag Dexter Brian Orsos. Action Rex. Now reading between the lines statement ni Captain Pinton, ang isa diri sa liyaping nga posible makasulbas sang kaso amo ni Action Rex ang apat ka tuig nga bata ni Fernando Mahipos nga ara sa salakyan na tabuan sa matabo ang pagpatay sining duha ka mga mag-iunigo. Action Rex apang silo sa kay Pinton ginatagaan nila ligwa kag chimpo ang bata kay medyo naga-historical pa Action Rex ang bata kag makabig nga ara pa sila tawag nga state of trauma ining bata ni bangod nga sunod sa kay Pinton kung bakit anya ko ng lungon ni tatay Fernando Mahipos daluyag yaman Action Rex magsulod sa lungon ni tatay no. That's why nga natagaan nila sang chimpo kag ligwa ang bata para ma-refresh ang bata bala ang natabo nga pagpatay sa iya sini nga amay Action Fred
Action Rex, no? Nausunod pa kay Pindon Action Rex nga na kapangikagutan niya sinikinama nga ka nagkadtong iloy ni Fernando may po sa opisina ya ka nag-request nga kati ang proseso ka request kay autopsy mong ang bangkay ni may poste sila ni Pindon nagka-problema karon nga mais ang iloy sini ni Mahipos kung paano niya mabayaran ang pagtransport plus ang bangkay halin sa balay pakadto sa Paro sa din ikandak ang nasambit nga postmortem examination sa bangkay ni Mahipos kati ang sa part ni Osos na tapos lagi man kaginaulat rin ng Action Rex ang resulta sang postmortem niya sa bangkay ni Osos pero ining kay Mahipos mo pa ni karon ang tinatinguan ni Captain Pindon nga masolusyonan para nga autopsy man ang bangkay sa sininapatay nga si Fernando Mahipos. Bago lang amaway ko to na sa bating mong sa tawagin na kaya ari isapat ang nanay Fernando, no? Okay. Gakabalaka ang nanay kay way sa kwarta balang inugasto sa iya. Isiling ko na ibuligi nyo ko kagbuligan para mabuligan naman ka mo. Okay. Isa tani magpapa-postmortem examination kay Waisha tabisan ang charge bala sang travel. Kinahaya na subong bangkay mo. Ang charge bala sang travel from Balay kadto sa Abe. Okay. Basi Sokton sa. Isiling ko na kung magpasugot mo na ang abing nga i-transport mas pero kung manukot sila ako mabayad sang transfer sang bangkay para ma-examine. Okay. So subong adlaw ginatinguan naton nga magpa-postmortem ang bangkay ni Fernando. Ginulat na lang naton ang result sang postmortem ni Dexter. So subong hindi ko pa pwede pamangkoton or interview ng bata kay base sa lolang makita yan iamay sa kwan sa lungon gusto yung magsulod sa lungon do amo na bla grabe gid ang trauma kag ang kasakit nga bisan sa lamaron gidad gindatsagit sang bata ang pagdula sa amaya. So sa subong padayon pa Japon ang investigasyon naton gabay pa ang mga results ng ginpang pasa naton sa crime lab kag sa Soko ma-release na subong para ma-tapod or matay-tahi na ang mga insidente, ang mga natabo sa insidente ni. So, hopefully this day matangaan tani sang sang progress ang natabo idol. Okay. Aksyon na Rex Poso sa palayagan ni Police Captain Paul Vincent Pindon ang hepe sa station number 2. So abangan tayo ni ang sunod na kabanata sa investigasyon karon nga ginahibo sa kapulisan way untat sa police station number 2. Ang inyo kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magbanol report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Launa, 10 ang aton oras. Kantuan tanang balita ni Aksyon na Percival Villamor ni may kangtanan sa pinaka-latest ng investigasyon sang kapulisan angot sa pagkasapos ang bangkay kay nasa area sang barangay San Miguel sa syudad sang La Carlota. Yari ang report tupod kay Aksyon na Percival Villamor sa La Carlota. Action Pers. Yes, Action Rex, no, padayon pa ang pag-investigar sang aton nga Soko dere sa syudad sang La Carlota regarding sang nasapuan nga bangkay nga may igo iya sa may idalom sang iyang gusok, no. Action Rex la po sa tuong likod, no, agi sang wala pa na determine sang Soko nga armas lutang ang tiro sa kabiktima nga si Giovanni Bidunya. Action Rex pangidaron ini sang 40 anyos ang edad pamuluyo sang barangay Maaw, syudad sang Bago. Action na Rex, no. Kag padayon pa ang investigasyon sang aton nga kapulisan sa pagpamuno man ni Police Colonel Jonel V. Guadalupe. Kag Action Rex ang information nga nag-abot diri sa syudad sang La Carlota sa police station, may ara na person of interest dira na dakpan man sang
Bago PNP, no? Ara da subong detain sa Bago PNP ginhold dira ang person of interest nga sa diin amo ang upod sang biktima nga gintiro sang wala pa na determine nga calibre nga armas action rex. So ari ang porsyon sang interview sa kay Police Colonel Jonel B. Guadalupe. Ano para sa ticket may support kita na static identify na natin information of the victim ng family ng victim na si Giovanni Pitonia yung victim na recover dito sa na lugar. So ongoing yung ating investigation ngayon. Kakatak na rin ng crime scene investigation ng ating SOCO ng province. Dan initial na lang nakita doon is meron pa siya doon itong victim na posible ito yung naging cause ng pagkamatay nitong recovered victim. So mo to ang tingog ni Police Colonel Jonel Guadalupe. So pantayan ni ang investigation sang aton nga suko. Wala pa aton ta action rex ang maumangid ang investigation sini sang biktima nga tiro dira sa may barangay San Miguel, siyudad sang La Carlota Action Rex. No, ang iban nga information ato ni karon idalon sa iban nga public affairs program sang action radyo Bacolod kun anugid ang kabangdanan na ang ginpatay ini si Giovanni Bidunya sang barangay Maaw, siyudad sang Bago. Report lagi kan diri sa compound sang Bago sang La Carlota Police Station ang inyo ka-aksyon. Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time on alauna 13 ng aton oras diri sa aton sining pagpangalagad. Sige, samtang ginahulata ang aton nga tayap broadcast gikan sa syudad sang Iloilo, ga commercial pa man to siya. O sige, may mga importante pa siya nga hilikoton subong oras, mga kaaksyon. Ara na siya. Way pag commercial pa siya, kaya monitor ko di sa iya ho. O sige, daligid lang sa aton sining nga mga kaaksyon kadtuan to na si Aksyon Mario Hilonggo karon dugay-dugay dito sa aton sining tie-up broadcast, no? Kadtuan ta na yung balita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad naman sang Cadiz, sini may kang tanan sa sining duwa ka mga kadisno no preso karon sa syudad sa Sagay matapos nga nadakpan ni patigayon sang illegal nga pagpangisda. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib. Sa detalye, Action Roger. Action Rex, duha tanan ka mga kadisnon ang pandakop kag preso karon sa bayan sa syudad sa Sagay bangod sa sining illegal fishing. Ini ang pagpatigayon sa mga katapo sa bantay dagat sa purban ang kapulisan sa syudad sa Sagay sa ila sining Seaboard Patrol mga launa takna sa hapon kahapon diri sa may panel area Sagay Marine Reserve. Ang ipagdakop amo sunday MG Arbis E. Mahilom, boat captain, 37 anyos sa edad soltero, kag residente sa Puroknara, Barangay Tinampaan, Siyudad sa Cadiz. Gindakop man si Raymart Balsicas E. Javier, 25 anyos, ang Purokawa, Barangay Saonsik, Siyudad man sa Cadiz. Suno sa report, ang mga bantay dagat sa dalam sa supervisyon ni Police Lieutenant Colonel Albert C. ang nagpatigayan sa Seaboard Patrol. Kagini ang nadakpan klaro nga nakabaylar sa Republic Act 9106 o kon ining Sagay Marine Reserve Law kagin confiscate ang ila sining nga pump boat nga may ara nga engine nga Yamaha 16 horsepower kag nagabili ini sang bukumas o menos 60,000 ka pesos. Gain confiscate man ang ilang fishnet nga ginagamit sa pagpangisda nga ginalantaw nagalambot man sa 20,000 ka pesos. Ang assorted naman nga isda nga nakuha, estimated mga isa pa naman ka kilo nga 130 pesos. Ini karon ang duha ang detinado sa bayan sang Sagay City PNP subject ini nga pagpasakaan sang kaso or base sa ordinansa may mga penalidad man sa mga una pa lang nga opensa o kung sala nga ila sini nga ginbaylar ang ini nga Republic Act kag ordinansa sa siyudad sang Sagay.
report gikan sa siyudad sa Sagay, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon Roger Gotib gikan sa syudad sang Cadiz. Ari ang ato sining partner ang Aksyon Radyo Iloilo with Aksyon Mario Hilonggo. Welcome Iloilo, may ngapon. Mayong hapon, Bacolod. Welcome, Aksyon Rex sa pangalagan naton diri sa balita Banat Buligbaw. Daw tong balita to, daw illegal fishing sa inyo sa Negros Occidental, Bacolod. Ati, sige naman lang ati, dua naman ka persona diring preso sa Cadiz. Pero dito sa La Carlota, sige pa man ang investigation, bangod nga may isa ka tawo, gintero ni siya, patay ni Aksyon Marlon dito sa area sang Barangay San Miguel, La Carlota. Sige pa man ang investigation sa mga kapulisan kung sino ining suspect, pero may mga report kita nga nabaton, wala gid lamang madugay nga na-intercept kung upod sini dito sa syudad sang Bago. Gina-verify pa naton kung nanong kang tanan sining na-intercept nga tao sa syudad sang La Carlota ango sa ginpatay sa Barangay San Miguel, La Carlota City. Action Mar? Daw ginalingaw mo ko sa mga tiniruhay sa inyo no? Sa La Carlota. Pero kamusta si atong pulis nga nagreklamo nga nagpangastigos bago nga hiposipos ka lang, may araglida sa nga pulis nga medyo maikman, Bacolod? Nagsabat siya kay ina. Ti siling niya, ginsawaya man lang to. Kagati, galing kay nakainom gali to ang ginsaway niya. Tubtub nagdumugay pa sila nga duwa, samtang nagalakat sa dalan. Ati natrabisiya, pero ti nagreklamo diring na tungdan nga persona nga ti suno sa iya nga ginpalapitan sa iya kuno ka pulis, pero ti ang hambal sang pulis siling niya ti ginsaway ko man lang sa sir alas 2 na kagahon kag nagainom-inom pa sa iya ti nagtabo ang hindi amo ti detain tong tao galing nagreklamo diri sa Aksyon Radio siya ginreklamo ang pulis, pagkatapos ang pulis gin-detain ang tagreklamo, Bacolod? Nagreklamo, suno iya sa aligasyon sang tagreklamo nga gindakop siya sang pulis without rason abi, pero ti alas 2 ang kagahon, ara kay muya sa may lapit da sa Bago public market, ginagyan ka pulis, nagreklamo siya, pero ti way man kuno sang damo nga problema, pero ti ang hambal sang pulis nga ginsaway man lang siya nga ti kagahon ari kapadiya kagahon may curfew patangadaan ti galing kay nagsabat pa kunong isa to nga sa tubang sini may mga butilya pa sang ilimnon ti amo tong may komosyon nga gamay kagindala ini siya sa Bago City PNP kagin preso ini siya. Action Mar? Wow, ti terrible no. Grabing mga balita sa inyo Ti sa amon sa Iloilo, umpisa subong adlaw, Hunyo 4 hasta ni sa pista 18, no? Naga-implement na kami di sa municipal border control checkpoints kag naga-implement kami sa travel pass, no? Gina-require ni ang mga nagatrabaho or ang magkadto sa iban nga banwa, dapat required sila nga kuha sa travel pass, no? Sa Iloilo City naman, umpisa man subong adlaw, nag-implement man kami di sang quarantine pass, gin-reimpose ni Mertrania ang quarantine pass sa amon ti amo na ding sistema subong sa amon, hindi ka kagwa kung wala ka sang quarantine pass, hindi ka man makabiyahe kung wala ka sang travel pass, Bacolod. Particularly ka stricto da sa inyo. Ti kami kay matabo kami pa Iloilo, lalong matabo diri sa amon. Ati travel pass lang, travel pass gina-consider naman, Bacolod. Ati wala man gali problema. Pero tinano ning it alone ko no, magkaon ka lang isahanon. Nanong palisin ni Mayor Trinyas man? Ay, pangabay lang na. Ikaw bla mo. Kita mo nga para ko no ma-avoid, no? Ang iyang tinutuyo, okay man, no? Okay man Action Rex, kasi ang tinutuyo bala nga mabuhinan, hindi maglapta ang COVID-19, no? Sa
mga pamilya abi ti hambal ni Mayor hinyo malani ni Mayor nga siling niya kung pwede i-practice ang it alone ti kung nagkaon ka isa-isa ka mo no kung pito ka mo kabilog na schedule Action Rex. Di tama ka klaro ning ang palisi ni way ni matunan maayo ni kay anti-poor ini anti-family banding sa magpamilya abi nga gatubangay sa lamisa. Ti karon ginapakaon ni nagaisahanon nanong klase ka. Natun-an ni maayo wala gid ko matun-an maayo kay sa realidad isa ka syudad damo imol nga balay mo kag isa lang ka magamay nga kwarto diraho ti ginatulugan kag ginakanan kag iban pa nga hilimuon abi sang isa ka pamilya da tun-an yun na maayo Akson Mario ba oo nano nagaisahanon lang kaon may nagaisahanon para kaon sinyo hindi man na sila nga palisi gid Action Rex kana na nang hingyo lang na ni Mayor kung pwede hingyo lang hindi pa man pulisiya hindi pa man gid siling gina-imponer niya na nga dapat i-practice ang it alone no ugaling medyo damo nagtaas kilay damo nag-react parte sa it alone na ti okay lang na hambal nila kung mangyaranon kay kaglapad balay mo kuti kala iban di samon sa Iloilo may mga pamilya di Action Rex nga 5 ka kahig isa lang katuka ang ilang sistema sang ilang panimalay isa ang tululugan isa ang kalanan tululugan ang tululugan ginahimo man nga salayuhan diligamuhan tanan na lang mayara na di samon nga kamuda mayara bakulod. Ati diri sa amon niya wala gid kami sinadira pero ti kon si Mayor Trinyas bi mag-et alone siya lang nagaisanon magkaon da mabatasan niya man. Ate siguro na halin ganin na siya ang idea nga it alone bakulod. Ayo dumahamot kung kaisa nga ako nag-advise na sa mga katupad ni Mayor Darutun anta before tay pagwa ni nga mga statement to kay kabudlay pagwa kita sang statement imo man na diretso nga ti magkaon nagaisahanon pero ti masubo man amo paning pandemya amo paning sitwasyon it alone ka imo ya daw wala kalibot sa syudad daw sobra-sobra naman na siguro Akson Mar. Suggestion malana ti kon galing kun ang suggestion abi halin sa isa ka opisyal daw kung kaisa mahiya ka man mo Action Rex mahiya ka man nga hindi pagpatihon kiti hingyo to ni Mayor bay bakulod ganit hingyo na panumdum na mo sa publiko ti matumar na sa paminsaron sang publiko na ano man si Mayor man ti dapat ginton-an ina kagin ay huogid na no man nga klase sa mo na yaway diya kaon ka mo tililingob basta sa pamilya basta social distancing lang. At least samon mayara kami na ya nga makapariho ang mayor nyo diya sang samon bakulod. Kung sa bagay ti lain ya mayor nyo damo lain manamon lain manamon congressman ay pwerte ti kabudlay no do na natandog lang ang akon sining nga balatyagon sa it alone mo magkaon ka nagaisahanon wala gid tupad ba pero ti pangkwa man lang naguro ni Mayor sa ibanda nga mga ka-action tang ti way gid nagapamatib la wala social distancing kag kun wala pa da nga kun ano man ang ginahimo da sang iba na ti daw kabudlay galing no mag-it alone ay puwerte ang kapulisan diri sa Bacolod ginasugid ko lang ti ambot ko nakakandak na sila sang paginunanon diri sa mga kapulisan sa BCPO dang Police Regional Office 6 kay subo man niyo sa napatay to bla sa reclamation na kaligad tong gabi nga duwa to sa salakyan to ang bata to daw kakugmat ang bata bla sa napatay nga si Dexter daw gakagugmat Dexter Orsos plus pang bata man sang isa pa ginto nga ginpatay man ba
kaluluoy man klase ka mga kabataan niyo. Ti wala pa sa gyapon sa Miura kag Mihoy ang investigation sa mga kapulisan, Action Mar. Nagapasalig naman to ang Police Regional Office 6 nga sige-sige ang ilang pagkandak ng investigation, pero tani ang aton man lang okay man lang na pasalig is good, but ang pinaka-importante dira kun tani nga may mihura bala, Action Rex, ang pasalig Bacolod. Dapat gid mo ginaguntani ang pasalig pero ang mihura dapat gid tumanon ina kag himuon ina baw sa kabudlay. Ti ko sali man lang kita dre kag mabudlayan abot na nung magwa sang Bacolod noon kung magamo sining sitwasyon nga daway kasiguruhan yang ila sining kaimtangan, no? Ang provincial director namon, by the way, nagpasalamat kay isa na sa katuig subong adlaw ho. 1 year na siya, si Colonel Palge. Isa na katuig subong nga adlaw, Action Mar. Okay man na, why na problema kung isa ka nakatuig, pero pamangkot da sa sulod sang isa katuig, ano performance mo, Bacolod? Titaway man ang probinsya namon, wala man sang problema in terms sang mga kriminalidad, solve man kuno kag wala man sang pinding kaso. May pinding man pero ti ginagmay lang unlike sa syudad diyan namon nga daw hindi kitao ng city director namon di. Ate, kung mag-amo na gali daw medyo ang performance sa inyo nga provincial director na daw okay pa kung ikumpara nyo sa performance ang inyo nga city director na nga daw hindi kitaon, daw ano man galibot man yung city director nyo dyan sa Bacolod, Action Rex. Galibot man pero ti paglibot siya balik man dahil sa opisina. Amo na yung problema namon dire ang Bacolod area kung paano hatagan kasolbaran ining pila ka mga kaso dire sa Bacolod daw nami patani tikdol galing gidong oras ko ga pangilay na huli nga tama na sa Lunes naman kamo. Ati, why problema akon gapangilay dang imo nga akon ganidiyo gapamaypay na ho. Siling sang akon nga piyak nga kristal Dios, siling nga dali adon dyan kay Burbay alauna imidya don gapamaypay ro ng masunod kanimo, Bacolod. Ti amo gidi sa ako no nga ro kalmahin niya ninyo nga duwa, balikay na lang kamo sa Lunes. O ti sige, mapag-goodbye tanay sa aton sining nga mga kaksyon, no? Kailangan lang gid ko sa oras ni Action Mar. Sige. Regards sa imong nagapanago nga city director, Bacolod, Action Rex. Salamat, Bacolod, Action Rex Kantong, ang aton nga counterpart. Sige, thank you gid Action Mario Hilonggong, aton sining nga counterpart dito sa Action Radyo Iloilo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Makuan pa sa tani, makuan pa sa aton nga city director. Ding city director namon, si Senior Superintendent, sino ganing aton nga city director doon, nalipat ko. Masyado ka kuan ga panikang tikang man kaga para kuno sa mga presinto o precinct commander or sa station commander ginahimo manilang tikang, no? Pero sa mga kaksyon ta para makabulig sa inyo sining ginabatsyag Evergreen Herbal Capsule anay, no? Kaya ang
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang kagpalamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:40 ng aton oras. Langalang na to sa Tiyempo, dire sa aton siling nga pagpangalagad. Salamat gid sa aton siling nga mga kaaksyon. Buwas kinitanay kita sa isa edisyon sa Aksyon Balita Banat Bulig. Salamat gid sa inyo siling nga pagpakigupod. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa dili lamang madugay upod kay Aksyon ang Defensor. Ako naman ang inyo siling kaaksyon sa kangilan Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod,